Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:02. This time check is brought to you by interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga daw Sabado na kita, Setyembre 5, tuig 2020. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan ang mga nagaupod na karon nga aga pagi sa on air. Good morning sa inyo sa kutob malabutan sa aton sining nga broadcast. Aksyon Hotline. Amo man sa mga nagatutok na pagi sa Facebook Live, sa online na kag sa mga mayara available nga internet connection pagi sa YouTube. Kumusta ka mo mga suki namon nga matag palamati? Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in tubtob kita sa takda nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline. Manaya-naya nga aton sini kalibutan no kagagaton sini nga kawaan aga pa nagpakita na si Haring Adlaw. Hopefully sa aton mga kaaksyon natapos na tani kabay pa ang distribution kag kun may nabilin pagidman nga malugar sa Bacolod nga wala makabaton sang ilang nga home quarantine pass. Karon nga daw tani makompleto na nino. Aksyon Hotline. Dispiras kita no karon o bispiras. Ti karon sa tungang gabi alas 12 inyo na ina makita ang pagpamtang sang mga check-up points diri sa inner border o kon sa palibot sang Metro Bacolod no kay ang sa border area way manigin kakasya mo sige manada ang pagbantay sa aton kapulisan. Aksyon Hotline. Umustaon tanang karon kay kagabi sa interview sa Aksyon na Firing Line ginpalayag ni Liga ng mga Barangay President o Councilor Lady Glish Gonzales Palin nga mga 10% na lang jutay na gidlang ang nabilin kag magkompleto na ang distribution sang mga home quarantine pass. Aksyon Hotline. Buwas, bisan mag-aumpisang implementation kag bisan may ara ka sang nabaton, isa ka sang ginatagan sa imo sini pamilya upod alternate ang iban mo dira nga miyembro. Pero take note nga buwas, hindi mo pwede magamit inang HQP. Agod nga magwa kon hindi importante, hindi emerhensya. Kag kon wala ka ba lang sang tumangid ka importante nga kantuan. Aksyon Hotline. Domingo buwas sirado ang mga mayor nga merkado diri sa bahin sang Metro Bacolod. In short, bisan pa nga magkauyat ka sang imo home quarantine pass, umpisa buwas nga daw hindi mo ina magamit kung wala man lang sang importante o kon sa tion sang emerhensya. Aksyon Hotline. Kumusta ang pagpaganda sa kapulisan Bacolod City Police Office? Hopefully hindi na ni mapurnada. Ang aton gina-expect ni rin nga kung tani, was na, why na sang problema kag maumpisahan na ini gilayon. Aksyon Hotline. Man si COVID-19, basta gani ngang movement sang tao,
wala nagasunod sa proper health protocol, nagakalipay niya si COVID-19. Nga hindi man ni siya maglapta, dali-dali kung wala sang host nga matapikan. Meaning, kung wala siya sang tawo nga matapikan, nga mo niyang mangin career nga magdala sa mga tagsa kapuruyan, kapurukan, kag komunidad, hindi man ni magkalaton dali-dali iya si COVID-19 mo. Pero kung hinali nga hindi kita magbulig, why kita nag-cooperate sa ginapatuman nga health protocol, tapos gid bangod nga basta gani damo pwede malatnan si COVID-19, ang kaso sigurado hindi mo gina mapauntat. Di ka kita imo sa contact tracing, may isa nga magpositibo, matapikan, o makalaton sa pila ka tawo nga nangin close contact niya. Amo nang kabudayan sa pulis. Can you imagine bala kung nagapatigayon kag contact tracing upod sa pila ka mga health workers, mayo lang kung honest ang mapamangkutan mo nga nagasugid sa gusto kung sinong na sumalang kag ginkantuan niya sa sulod sa pila ka adlaw, umpisa nga nagbatyag sa sintoma. Kabudlay na mo. Kay bisan natapikan ka na, bisan ikaw mismo nga natapikan sa COVID-19, hindi ka magkahibalo kung diin mo na-acquire. Amo ng realidad na, tikon hindi ni tanda ang contact tracers, tiyang iban to nga hindi nila yung ma-locate, kapin pa may close contact, at itapos gid. Ato sila, magtiyog na naman liwat, basi kon may ara naman sa makita, ano kon lapit nga host, at yan mo naman ang problema. Ibaloon talang karon sa pamunuan sa Bacolod City Police Office, ano nang ilag kandaan, may mga dugang balang nga mga personnel diri nga ipadala halin sa PRO6, man namuno ko ni Bicosariho. Isa sang mga opisyal sadto nga assigned sa Negros Occidental Police Provincial Office, or no po. Kahapon nakita akong balita nga siya gali ang lead, siya ang nagpamuno sang contingent from PRO6. Nagkadto sa Cebu, nagtiner sobradok bulan, ngagin pamunuan niya ang PRO6 team. Nagbulig dito sa Cebu, kaya ang problema to hindi hamak. Isa ka purok to siguna, isa ka barangay siguna yung ginalockdown to mo. Magpamati kasi kuna sa Malita, Cebu, Singapore, portig ang taga Cebu. Nga daw ay gidya controls kaugalingon nila, nagdamo ang kaso, man mga nagpalauli to sa una nga halin sa Manila, ay isang ulihi, nadiparahan, kag nadiskubrihan, nagapainom pa yamo, nagapainom pa, makon mo sa isang purok to, nagpainom ang tanan nga nag-aagi, ginapang imbitar na. Now, ang eksperyensya sa isa ka leader o kun opisyal sa pulis, aton kwaon karon nga aga, kay makabulig di sa aton, no? Basi pa man lang sa mga dungol balakag sa waay nagapamati, kag waay nagatuman sang health protocol, tani magkatalupangon kamo sini. Tani magabugtaw man kamo kung magabulig kita sa aton mga opisyalis ng gobyerno. Kay subong niya, ang away ta, sintruhon tanay ni si COVID, si COVID, anay subong ang aton siniawayon, nagakalipay ni siya kung nagasalamunti kita o kung hindi insakto nga itong ginahimo mo, kagduay kita ga-cooperate nga public mismo. Pero karon no, ang update man kayang Bacolod kag Negros as expected, tinagapanguna gihapon sa listahan sang COVID cases since nga mayara kita diringin patigayon nga mass testing. Kag-update karon na investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa nagluntad nga sunog sa barangay Takuling. Grabe man damo man itong mga puruyan no, nga nahalitan anugid ang ginhalinan sang sunog. Na amo na nga ito hibalon dugay-dugay. No, kagpila ka update pa gina diri sa Bacolod City Government mga ka-aksyon. Unahon ko lang ari ay
May mga eksperyensya kabalo kita damo pulis na ang natapikan man sang COVID, no? Damo mga miyembro sa PNP and other frontliners under sa Armed Forces of the Philippines, wagid hindi sila bisan sila hindi magkasalbarya no sa halit sa sining COVID. Ti mga health workers gani doktor nagigani kakapatay pa, ning kakita sila man. Action Hotline. Ari dalayawon ni although nga ti part ni sang trabaho nila mo pero gusto ko makakuha eksperyensya. May balungan anong ginimo ang system to dito sa may area sa Cebu. Kay subong ko ni Ari si General Feliciano sa aton di ay no nga familiar kag base gani nakita ni sa aton mangindirapit nga bisita karon nga aga. Action Hotline. Kay ti dito sila mo sa field mismo on the ground sila nga nag-eksperyensya kung paano ang matikang nga ginimo a good ma-flatten ang curve sang COVID-19 ting Cebu subong paganagan niya ang kaso to sa ila. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning ang tagpamuno sang contingent gikan sa PRO6. Alin di siya sa aton sa Negros sa bahin sang Nupo. Galing tiya muna ang opisyal sa PNP may come and go na iya mo. Why niya? Why ka man-choice? Why ka may imo? Na kay part na sang imo serbisyo. Joining us this morning is Police Major Antonio Benitez. Sir, may nga kumusta ka? May aga man, may aga sa Bacolod nun, nagreganon nga pamati. Kag sa inyo man, salamat sa opportunity again invite niyo kita. Okay lang kita, speakan pa na, ari kita subong sa Iloilo City. Gani man si Action Art diri sa Action Radio Bacolod, didlaw kami tingog mo kay tilawig-lawig man nga after sa sagay mo, do amo na to ding last mo nga mga assignments no kag gin-transfer ka dira sa PRO6. Oh, yes sir, halin dito sa Sagay, nag-prepare kita doon pato sa Cebu. Okay. That's why medyo mayo yung atong experience. Major, nagtawag kami sa imo kay gusto namon. Number one, congratulations sa imo kag sa team mo kay kahapon kani ginatagan gid honor ang inyo team nga nagbalik na dira sa PRO6. Sa kasagsagan sang problema sang COVID-19 atugig kamo sa Cebu to. Ang implementation sang istrikto no nga protocol kag paagi sining mga advisors nga ari di subong man sa aton sa Bacolod kag Negros. Tell us sir, nanong mga ginhimo didto? Ano ma-experience nyo? Mga pasaway man tao sa Cebu to? Kag paano ninyo ginhimo nga nakatrabaho kamo pero kumusta may mga natapikan ginman sa maupod mo sir nga nagalin sa PRO6? Pag-abot natin dito, ang area is pan-cooperative ang mga iba nga pumulungyo. Medyo ginabaliwala bala nila ang ginatawag nga threat sang COVID. Mm-hmm. So nag-implementar kita dito sa strategy nga mabatyagan nila nga decisive ang aton operation parehas na ang aton strategic location sa aton checkpoint or border control nga hindi sila pwede magwa kung hindi pwede magwa. Mm-hmm. Ang stricto nga pag-implementar sang contact tracing. Basta nag-contact or na-trace ka nga may contact, immediately gusto ka doon sa facility o rekordo ng imong balay, hindi ka kagwa. Kag decisive gid ang kwan ang aton operation. Paghambal hindi, wala na damo ayo, wala na damo istorya, takop na yun para mabatagan sang iban. Ay to. Na seryoso ang aton kampanya. Oho. Kamay lang ang violation, takop na yun, sulod na yun sa +1, pa-access na yun. Para mabatagan nilang sa seryoso ang kampanya sang pulis kag sa ina gani. Duwa sang aton kapulisan na lindri sa Pro 6 na tapikan pa sang virus sa bangod. Wala kita gapang duwa-duwa nga magtakop sa ila. Okay. Kung nag-violar sila. Even though ang iban gani nag-name drop pang tao sa politicians o bata ni Kwan. Takop na yun. Wala na damo istorya kaya ang virus wala man na siyang ginapili. Amo na nakita nila nga decisive ang pulis sa pag-implementar sining quarantine protocol muna nga nabatyagan nila nga mas mayo pa maimuno na sa balay kaysa madakpan nga mapriso or mapinaltihan. Oh, I see.
Buta malun to ya sa pag-abot nyo gid. Among itong kasagsagan, grabe itong cases ka dadlaw makita to mo ari manimo ya nagapositibo. Ang mga kaso dito ga hamboy 200, 150 sa uli nagtaas pagigani mo tungod sa kadamuon sang kaso. Now, kung amo kamo gito nag-implement based on the order na sadtong gintukod gid nga daw task force nga nagalin gid gani dito sa Malacañang, no? Roy Simato, ang atong tiglikom sa DNR, kag General Feliciano, sila ginito ang naghatag sa instruction man siya? Oo, sila gito ang nagtatto kag nag-assist sa ila, tapos kami ang implementing arm dito. Aha. So, nakita sa si mga Cebuano dito na ang members ng task force hindi na local police. Muna nga natahap sila kay hindi naman sila kilala, dakpon man din sila, gisulod man din sila rekta sa presuhan. So ay nga nakita nila nga, oops, daw lain na niya. Daw hindi na di mariglo yaw. Daw hindi na ni bariglo. Amo na nga nabatyagan nila. Dakpanay na gid, hindi na isuryanay. So, butang balon, kon dito sa Cebu, pag abot nga dito, ang mga check-up points niya, kon ginambal nga hindi pwede maglusot, bawal ni, so on and so forth, hindi lagay comfort zone nila itong mapiktuhan, kundi dakpon gid sila kung mag-insister sila to labay. So, dakpon gid sila. Kung mag-insister sila labay, dakop gid. Kung may salakyan siya, pundo gid ang salakyan. Kung makamotor siya, dakop mangyapon ng driver kaga impound ang iyang motor. So, mo siya nakastrikto ang pag-implementer dito. Okay. Muna nga ang tao, mga gambal na lang, mga imunong na lang ko sa akong balay kaysa sa dakpang ko na sa gwa. Okay. Now, sang dito ka mo, no? Kay may kay at least ka pamati ang taga Bacolod, ang taga Negros, ng iban daw, ti siyang primero, sing Latinano niya karon man, nga may mga ginapatuban ng mga health protocols, nga mga dinakpanay, may mga ordinansang ginpasan ng Bacolod, yet damo gyapon pasaway, social distancing, and wearing of face mask kag face shield. Sir, epektibo gid man no atong pag-implement ninyo kag ang public sa uli daw nagtarong gid man? Kung tanaw naton, epektibo gid kay nagnubo ang kaso at the same time ang tao bala daw na internalize na niya. Part na niya pangabuhi nga mag-wear sang face mask, mag-wear sang shield, magdistansya. Daw na batasan na nila nga amo na ang himuon kay kung hindi man siya tuod wala siya choice. Sa uli na-adapt na nila ang attitude niya magpalo na gid. Aha. Di para sini kundi para sa amon di may mga lockdown, may mga balay nga gina-sealed off. Galing kiting iban ti tanod gabantay mo. Ang iban mga taga-barangay man ang nagabulig. Kaysa kung kilala man nila ang mga tanod, kisa do di na baliwala lamang bla, gaguluwa man gyapon. Dito sir lain niya, kamu yung nagabantay sa mga gina-sealed off ni? Hindi gid man tanan mabantayan sang pulis pero may team nga alas 4 sang kaagahon nagalusot na siya or hindi pala schedule ng pagbisita sa ng balay plus. Yang mo balay ginaparandoman palupatan sang drone. Makita ka gid nga magbuwa ka na sa imong balay plus mag-report ang tanod nga nagabantay ta. Ako may respondihan ka gid sang alert team nga para dra nga mag-secured sa inyo. Oo. Hindi ka dali-dali talagyo kay ma-report na imo sa balay, ma-report ang iyong tanod or makita ka sa drone or isitawon ka gid sang patrolling team para sa amo nga purpose. In other words, ang inyo gali papel to ya, ang mga local police dito sa Cebu, dito na sila sa ilang mga police station, kamo gid ang man on the streets, kag dito mismo sa kumbaga sa war zone kamo gid gali itong ginassign. So, ang mga local police ara lang sila sa station para sa criminality requirements ng station. Kami nga COVID task force in charge ng crisis response battalion sang COVID. Kami ang nagabalay-balay sang naga-standby sa street, nagabantay sang quarantine control point, nagaman sang operation sa mga na lockdown nga mga balay. So, wala kami diha gabunggog kami dira sa requirements nga gina-provide sang control. Okay. Kaloy answer na tapos mga pilagi ka mo. Anong kalawig ang inyo pagtinerto? Ang exact abing kalawigon?
2 ka bulan ka 14 kadlaw. Sus, grabe. Ato ka dito, layo ka sa pamilya mo, dito kaya nag-auto ng yali niya. Alas 8:22 na. Action Hotline. Ariyo kay experience yan isang isa ka officials police. Banlain to mo nag-create sang COVID-19 task force. Hindi lang lahog ya, may task force gida. Police. Amot i-check ko gani kung may mga army pato nga hindi bala action din nagligad to nakita sa Cebu may mga tangki di gira mo. Naligad ganina ka nagayuhom kung si kunano man. Paano niya patyon ang COVID-19 sa tangki di gira? Hindi man hindi ba yan makita? Alangan mo na karon tiruhon ka mortar na. No? Tiruhon mo na yan. Hindi niya madutlan niya dali. Kag hindi siya mapatay kung plukpan mo lang. Action Hotline. Iti ang mapatay siya ng host. Ang tao kag ginatapikan niya. Amo ang katunto sining gamay kag animal klase COVID-19. Ni kay ang iyaya nga host ako ng tao nga matapikan niya mong patyon niya. Action Hotline. Major, sorry, ginautod lang yata. Pero sir, sa dito ka mo, aside from PNP, ang Army, atoman, kay nakita ko may mga tangki di gira to sa una sa Cebu, damo military trucks, upod ka mo or tandem ka mo sa to sang Philippine Army? Yes sir, may specific silang assignment nga mag-patrolling sa dalan. Ang ila naman rule is maglibot sa mga street nga pwede magyan nila sa ilang tanggidigera kag tanan man nga kuan nga grupo nila or team nila may upod nga pulis. Okay. So kung may malabayan man sila, masugatan sila nga wala sang quarantine pass, wala sang mask, wala sang kuan. Dakop man na yun sir, kaya may pulis na sila nga upod. Oh, Jesus. Why na to gali masiling ay nagkuan lang ko na singuna diya sa amon lag sanay PS purok mo kay maiban ni malagyo madalagan dason ang buli naman sa pulis kag mga authorities ang ginabantayan la dito gali ako ninali malabayan kasdalan to why nang luro rason karga ka lang dayon. Karga ka lang dayon sir, kay may bus na yan gasunod sa kuan sa patrolling. Kung magpalagas ka man, hindi ka man paglagson, paluparan ka man drone, kagkatuon kasi mo balay. Ay awer tibisa na mo gali kadalagan niya makita kung din ka nga balay nagsulod. No, malabot Grabe, no? Tag 30 ka pulis ang sulod misking diin ka pa managuguro. Labot ka gid may drone pa. O gani man. Pilagig ka mo ang contingent talin sa PRO6 sa Major Benitez, sir? Ang diri sa PRO6 sa 53 kami, may aralin sa Manila, sa SAP kag may aralin sa Pro 8. So damo kami. Okay. So, do you think, no, based on your experience, diri sa aton, bangod sang cases, no, Bacolod and Negros nga nagataas, do you think mas maayo kung amo man ang implementang nga mga regulation para nga daw ini mga tao di sa aton, bala ma-disiplina man, sir? Sir, kay culture, kung tanong tang culture sa Cebu kag sa Bacolod, daw mas mayo kag kung ako personally, daw mas mabuot ang kuan ang Bacolod nun kag Negrosa nun. Pero galing kasi siguro nagkompasen lang sila, so dapat ipabatyag sa siguro sa ila isip pang kita. Okay. Isa sa nakapapatyan dito sa bumulong sa Cebu, o bakon na pag natakpak ka, nag-upito ka. Sige. So anyway, kabalogid ko nga paway ka pa da kag tingwa nga makabalik man sa pamilya mo. May quarantine pa ka mo ni antes ka makapauli sa pamilya mo, sir? Subong naka-quarantine kami. This will be for 14 days quarantine diri sa facility sa Regional Office 6. Ang imo nga nga pamilya ari man di sa aton sa Negros, no? Oo, ara-dara sa Negros. Gani man. So anyway, sir, pasalamat din kami nga nakabalik ka mo tanan nga team nga at least wise ang napulak sa inyo although may natapikan pero naka-recover naman to. Recovered na sila. Ate, sige. Major Antonio Benitez, sir, salamat ki sa time unless may tugon ka sa mga kilala mo kag mga pamilya mo diri sa Negros. Sa akong pamilya
Sorry, si pansan kita, ubayang kita sa Diyos sa aton pag-duty dito sa Cebu. Nag-aaway kita to sa kontra nga hindi makita. Pag sa pumuloy sa Bacolod doon, Lusanon, kontrata ni hindi makita. Pero pwede naton malikawan sa pamaagi nga follow kita sa health protocol or kung wala manggigita importante nga kinalanon, stay at home lang kay once na contain ang virus, mapatay lang siya. Basta hindi siya mag-transfer sa iban. So, follow lang ta sa health protocol kag pangamuyo kita permi. Salamat kid Major kag may ngaga sa imo. Nga ganun. Action Hotline. Major Antonio Benitez Jr. ni sa Action Ed, no? Nakaagi hepe sa Himamaylan. Nakaagi man dito sa Bay Sagay. Din pa iban nga mga area nga naka-assign si Sir Benitez. BCPO, di siya maka-assign Action Ed, no? No po lang siya, no? Pero, experience siya yan to sa Cebu. Sila ginto yan mo. Grabe galito yan si una ang pag-implement. Tiyari nga daan si Feliciano, si General Feliciano, Melquiades Feliciano. Sa Visayas ni siya nga ginassign rin nga mauyat gid, no? Para sa COVID ni. Ari man di si Secretary si Mato. Now, subong siguro ga-assist pa ni sila, ang assessment nila, ginalantaw lang, inano na ang Bacolod. Ako gani amo ni nga paagi sa experience ni Major Antonio Benitez. Ang akon apelations public, please. Amo ni nga aton, basihan. Siling ni Major Benitez, siya buot yung taga Bacolod, buot yung taga Negros. Ara na tana, kay malulo, nga daan number 1, si Action Edin, bala pambalon mo kay ka maalumanay, no? Daway ka akigon. Galing kung kaisa kung mayara man batasan nga medyo pasaway. Action Hotline. Kita nga mga Ilonggo, kita nga mga Bacolodnon kag Negrosanon. Hindi na kita luyag nga na-experiencehan sa Cebu. Papariyo di sa aton nga do grabe man. Makon mayara kas dalan to. Turipad kadlagan niya do. Kimalabayan kas ang patrolling team. Hindi ka man masiling dali-dali nga magkapalagyo. Kaya kami mga drone nga nagalinupad sa kahawaan. Di ba, kung imagine mo bla, kung drisaton matabo na, baw kabay pa hindi malabot sa punto nga recommend ni General Feliciano nga mo nang himuon drisaton sa Bacolod kang Negros. Action Hotline. Isa ini, ka-experience siya nga please, cooperate kita with the health protocol nga ginahambal sang mga authorities. Hindi kita luyag ng kung anong kabudlayan kang tanan ang comfort zone sa mga tao dito sa Cebu na apektuhan bangod sa strict implementation of the law of the regulation. Ma-experiencean taman. Sumong medyo ligwalan tadi, pero dapat sundon ta kung anong gina-advise sang otoridad. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa nagplayline na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:44 na. Oy, may ngagad na good morning kay Ma'am Fukuda Eleanor. Ara siya sa Japan. Action Hotline. Kay paring Utoniel Kanya, Sir Idel John Tan, ara man si Ma'am Merna Onofre Cloud, kag si paring Chupoy Magbanwa. Ara siya sa Macau, China. Gamonitor man si Ta Elma Lusok Polidario, ginatamyaw gisa ni Chupoy. No? Benjo Gonzales Gargaliano, thank you no? Ara man si Neth Pungyan, Basilio Dominador Artifici III, Sir Bong de la Paz. Sir Bong, may ngaga. Si Inday Erlin Jing Caborobias, sa Japan, may ngaga man si Bro Jesse Palses. May ngaga na sa inyo Thank you, Gid. Siling ni Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning, Sir. Good morning, Axonart. In order to end this pandemic, we must follow the precautionary measures implemented by the National IATF. Discipline is the key. Murambal niya. Sige, thank you, Gid. Thank you. Ara man si Ricky Malala. Salamat, Gid. Salamat. Damo ko pa mangkot. Sige, pwede kaming kabiyahe mga taxi boss. Pwede pwede na. Okay, pag-intindi na. Tunway man na ginapauntat ang biyahe sang taxi. Pero i-confirm tabla kay Sir Pico. Kasi nila ti ano man, mga quarantine pass man kami. Action Hotline. Jocelyn Song Comedia, niya correct, dapat kaugalingon ta, disiplinahon ta, kaugalingon ta. Amo na lang nang himuon ta sunod sa health protocol. Hindi ta. Sige, reklamo. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Police Lieutenant Colonel Ariel Pico sa BCPO. Sir, may nga gasimo. Action Start, mayong agagid, mayong agad sa aton nga nga ka-action on behalf sang Amon City Director Police Colonel Attorney Henry Binyas, mayong agagitanan sa aton Action Start. Salamat sa time, sir, kay siling ko. Nagtawag ko sa imo karon nga aga kay gusto naton
check bala no ang mga preparation ta kag tibuas na o karon sa gabi ma-set up na kamo nga daan sang kuan mo sang mga check-up points sa inner sa Bacolod bala. Kumusta na sir kay tibuas implementation na ni sang HQP? Yes, Action Art no regarding dira sa aton nga implementation nga temporary nga nauntat or na-hold ya kay initamat da ng liga pa nga si Man Action Art bangod siya sang mga ginaayo man sang aton nga mga punong barangay nga wala pa nakapang print out, wala pa nakapanagtag amo na nga ginmove no ni Mayor Bingol Labia ang aton nga implementation sang SQP was nga adlaw. Sa bahin niya Action Art sa Bacolod City Police Office, ang amon City Director nag-declare na yung full alert status starting this day. Buot nga nun Action Art, tanan mag-report nung sa ilang trabaho, i-cancel ang anay tanan nga mga leave, mga mandatory ka mga vacation leave, kay mag-focus naman kami sa amon yung inner and outer border control. Okay. Considering nga kulang kami sa mga PNP personnel, kaya hindi man natong pili sirad naton mga police station do mag-focus man kita sa border control, kinanglanon ganyan nga i-declare sa aton city director para ma-maximize aton gin mapatuman istrikto ang aton nga mga home quarantine pass diriya sa sulod sa Bacolod. Anyway, hasta lang man iniya sa PEPSA Kensi Action Art. Okay. 15 0 kundi 19. Ang nagligad 15. Pero yes, sakto ko na Action Art. Malipat ako gali mo nga gin-move man gali ang siniyang implementation nag-abante man kita kay na on hold man ang on hold mo no. Oo. So nag-move man siya. So abi ko gani Action Art magpabiling kita ya sa 15. 19 na naman siya nag-move no. Madamo salamat sinaya Action Art. Pero kung ano man ang mangin patakaran sa ato niya kampanya sa COVID-19, still kami Action Art magabulig ya gihapon. Okay. Sa ato niya LGU, sa ato niya IETF. Now, sir, kundi maumpisa kita buwas. Damo obi kay duay kundi mapaklaro bala sa mga city officials ta. Doon nalipat ko pero buwas kundi mabiyahe gyapon public transport i-allow nis lang gyapon di bla? Yes, Action Art. Pagkapadayon gihapon. Pero ano matabo sila? Kinanglan ang driver sang jeep, sang taxi, may ara sila sang ipakita nga home quarantine pass or basta driver ka pwede ka lang outright makabiyahe? Kung basihan naton ang ara nga mga palisiya sa Executive Order 57 and 58, ang inisang aton yung mga driver nga magabiyahe buwas considered as part man sang aton nga mga frontliners. Kay di kun wala sang mga driver dang pabayon naton but the 50% capacity ang allowed sila mga pasahero mabudayan siguro ang aton ekonomiya Action Art no. Kay okay lang na kung may salakyan ka. Puro sa magatrabaho nga wala sang salakyan maga-commute mabudlay gid sa ilaya nga sitwasyon amo na gin allowed sila. So sa mga driver is check upon man gyapon namon sila Action Art labi na gid ang mga ila lisensya ang mga basic health protocol sa aton nga mga pasahero still hindi na siya pwede madula. But not necessarily nga makinanglan maipakita gid sila dapat nga HQP. No, why na iya bisan wa sila HQP, pwede sila kabiyahe basta kompleto sa dokumento, mga registration, ang driver may driver's license, okay na dayon. Yes, Action Art, no? Pwede na sa ina. To include man sang aton bala nga mga empleyado sang gobyerno, ining may mga negosyo diri sa siyudad sa Bacolod, maga-report sila trabaho. Ang sa amon ginapangita dali kung wala ID certificate of employment lang, nga nagaobra may negosyo sila diri sa siyudad sa Bacolod Action Art. Okay. Now, why pagligwat, sir? Kundi 27 to no, ka mga inner check-up points, why na siya gindugangan, why na ginibanan? Still, amo man na sa gihapon nga mga numero Action Art. No, luwas lang kung may mga problema dira, magay may tendency ina siya, may posibilidad nga pwede na sa maibanan, pwede na madugangan. Pero ang aton ang mga lokasyon sang aton nga inner border control, galiwat-liwat ina sa Action Art. I see.
So karon sa tungong gabi ni sigurado ma-set up na kamo sang mga inner check-up points i-plastar na ning daan. Yes, Action Art, madayaw na gid ni, wala na gid iniya sang suspension or mag-ara pa dira mo, unless otherwise, no, may mga changes. Pero sa subong, ang aton dira nga implementation sina madayaw na gid na saya Action Art kalonya 12 midnight diri sa sulod sa Bacolod. Sir, may panawagan ka, pero by the way, i-check ko lang, damo, Sir Kwan, damo nagkaladakpan kay ina, curfew ta, kay silingkuro, anay gin pa isol, ginpalawig, I mean, hasta alas 10, no, damo, gyapon nagalinagaw. Yes, Action Art, hindi kita malikawan, hindi kita masiro ya halos kada gabi sa aton curfew violators. Mapaalas 8 man, mapaalas, di siguro maski alas 12, pag siguro Action Art, may mabayula gila sa aton curfew. Hindi gin malikawan, may ara kita sa gihapon dira yang nagapasaway. Amo nang tawag naton nga role playing, no? Nagapasaway. May magabantay sa nagapasaway, no? Normal naman ina siya nga sitwasyon diri sa sa sulod ng Bacolod, pero kagina daw mga 53 ang kaladakpan naton Action Art nga curfew violators. Okay. So finally, ano ang mabilin mo antes ang karon sa tungang gabi nga implementation sini sa public, sir? Yes, Action Art, on the best, madamo nga salamat no sa aton mga ka-aksyon sa Action Radio diri sa sudad sa Bacolod sa imo man Action Art nga nakahambal kita diri sa imo matahom nga programa. On the best, sa ginapila namon sa taga Bacolod, may mga negosyo, may gaobra diri, mga makabing aton mga medical frontliners, sundon ta lang aton nga patakaran. Anyway, hindi na kita bag-o sini Action Art, no? Pila na aton kabulan ni gina-observe even aton nga mga home quarantine pass. Ang amon na ginaayo ya Action Art. Anyway, ang atong SUP may ara man na siya yung alternate users. Hindi tanay pag mass production Action Art. Kaya base bala halos tanan bala may mga quarantine pa sa isa ka balay, no? Lawan ang matabo nga imbes ng tani isa lang makagawa, isa lang naman ang mabilin sa aton panimalay. So mangin wala pulos ang aton nga executive order ni Mayor Bing nga aton makontrol ang movement sa tao at the same time malimit man naton, makontrol man naton ang COVID positive cases diri sa sudad sa Bacolod. So, sundon ta lang ang polisiya, mag-cooperar kita. Kung anong ginapangita dirang ID, i-prepare lang naton prior kita mag-travel sa mga sulod sa sudad sa Bacolod. Atang kita 2 ka oras nga clearance kay base kung malate kita sa aton diri nga mga importante nga mga transaction diri sa aton sa sudad sa Bacolod Action Art. On that note, Lieutenant Colonel Ariel Pico, salamat gid sa time. Good morning. Yes, maraming salamat Action Art. Mabuhay po kayo. Action Hotline. Ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. So handa na sila. Now ang question di na kompleto na may arinig reklamo kaysa may alihis. May ara pa sa area sang Regent Pearl DC1. Why pa sila malabutan kuno o kay kapitan dara sa Barangay Alihis. Kap, nano to, do ay pamalabutan tong imo pila ka mga residente, way pa mahatag yapon, way pa makumpleto ni. Rachel Aguarense, niya good morning. As lang kami market, may lockdown, oo, 3 ka market nga dalagko dis Bacolod, di na sigurado way ginayabuas na operation. So pwede ya kabakal grocery Sunday, di kami dakpon, ay hindi subong nga daan pangumpra na kamo kay kung buwas kung tuyo mo lang yung mangumpra nga maglabay ka dira basi na mo pag question kag hindi ka mo pagtugutan bla kay ti suspended ang tanan nga HQP boss mo. Good morning Action Art kay Edie Laos monitor gyapon na Isabel diri sa Kingtown Victorias. Salamat kita ara man si Tuto Edie Ricafort sang OTTG Christine Taxi. Tanan nga mga taxi drivers na, no? Hindi ka man miyembro sa OTTG or member ka man, gamonitor ka ron nga agad. Thank you kay Solping, dira sa Maaw. Good morning man. Si Sherilyn Oro Javier. Sila nga good morning Action Art. Correct gid sir Benitez. Dapat ipatuman gid kay ang mga taga Bacolod, wala gid disiplina. Tuod gid, damo mga salawayon kag wala gid gahalalong. Hindi man tanan na. Si Tatay Nato, tatay na to, tumandok sa sipalay, gamonitor siya ho. Siya ning alternate manikwan, Tuto Fredo Munies. Sige. Correct, dapat kagalingon ta, disiplinahon ta, kagalingon ta.
amo na lang nang himuon ta sunod sa health protocol, hindi na ta sige reklamo. Siling ni Jocelyn Sungcomedia. Vanessa M. Mayo, correct kina sunod, just follow the protocol, simple as that. If not, stay home for faith sakes. O, siling niya, God bless, palangga ko nga Bacolod. O, sa Amerika ni siya. Action Hotline. Parte update sa sunog na nung latest investigation, pakarunan na kay do, wagi di available si Sir Buboy Plutenia. Action Hotline. Nya mo ginina dapat himuon sa Bacolod, kay damo di pasaway, kag maalam, porte ka reklamador, tao di wala na himuon sang gobyerno nga mayo para sa ila, kag dapat ang madakpan nga pasaway, swab test, o swab test ko no, dayon kaya mo pa na sila nadlok ang mabalaan mag-positive. Ay, siling ni Sir Dennis Perma. Kumusta ka na, sir? Action Hotline. George Gargasiran. Nya sakto, ginahambal ni Sir Benitez. Dapat istrikid ang pagbantay kag tuuron ng EO. If possible, i-apply man diri sa Bacolod ang ginimo sa Cebu para matap na ang spreading ka virus. Thank you, Sir George Gargasiran. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalang na. Madalas
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita ang dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampi. Philippine Standard Time, alas 9:15. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corp. Pakarunan na lang naton ang mga update bala sa DSSD kung pila to ang ibulig nila sa mga nasunugan kag ang investigation man sang Bureau of Fire Protection, no? Kung ano gid ang gintunaan sa sunog, parang mahibaloan ta ng mga update karon sa udto sa Action BBB program. Action Hotline. Miles Verano siling wala pakialam kay iban padungol kag not wearing properly sang face shield, ginahimo nila sun visor kag magmask ang ilong gagwa. Ay kalain. Mayara ganiya nga ginsaway kay nagsulod sa Blas Department Store, sa grocery store, nagbakal. Pagbayad yun na, ginpasuksok insakto sang face mask yado nilmar, sang kahira. Siling nga kabudlay day magambal nga mahitapon. Ginalalis si Pemo. Ma-practice naging disiplinas kaugalingon kag be responsible. Inoho is vibes. Good morning mga sir. Paabot ko lang. Buwas implement na HQP diri sa DC2 Alihis damo pa wala kabaton HQP. Paano sir? Hindi na kami kagwa at hindi ka kunway ka HQP, kunway ka malang importante, hindi emergency, hindi ka essential worker. Unemployed ako, sir. Paano ako kabayad monthly bills due kung wala ako HQP? Hindi ko kita landong di sa amon barangay representative para manghatag HQP. Pariyo man ni kaina to do, alihis man to, no? Sige, kay Kapitan de la Viga, sir, do may mga nagareklamo pa diho sa DC2, basi mapadalaan mo sang representantes barangay nga magkapanagtag to sa ila kay hasta pa man ni karon sa gabi, pwede pa man mahingagaw. Action
Hotline. Bernadette Lacson, good morning. Thank you for listening. Si Richelle Aguarense. Ask lang kami market out. Nabasa ko nang nagli kay na. Thank you kita. Sa mga nagamonitor ang way kumalabutan ng mga mensahe, please karon na lang sa Action BBB program. Action Hotline. Ang akon lang reminder sa tanan, kag akon gid gina-recommend, para nga may protection kita sa lawas, tabla. Parang mabakod, ano man nga pagtilaw na agyanta, kapin pagid kayong lawas na proteksyonan, tagid kapin pagid kung namulaning nasaligan naton, agod nga mga hard labor workers blang nasaligantang persata lang agod nga may ara kita palangabuyan kag makaidiya kita para ang ekonomiya sa ibabaw sang lamesa masuportahan ta aring makapasiguro nga makapabakod sa inyong immune system ang produkto sang Action ay hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,